iyong imong mata. Close your eyes, everybody. Then raise your right hand. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Lord, I entrusted you this activity today, this afternoon. May your holy angels will guide and protect us. And may you also send us your Holy Spirit to guide and protect us also and teach us for the lesson that you want us to know. We pray this to you, loving Father, to your Son, our Lord Jesus Christ, with the unity of the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sarang naman kamuklat sa inyong mga mata. Kailan tabi, palakpakan natin ng Ginoo. Okay, kaya pa mamate? Ang akong topic, guro mga 10 hours lang, okay lang? Ah, hindi ah. Hindi na talaga ako 10 hours, basi gabihan kita. Okay, so ang ating istoryahan regarding ini sa ako, kagang akon, pagtuo. Maghambal kita pagtuo, ano ini para sa pagkaintindi mo? Faith. Pagtuo ng English. Ano ang pagtuo para sa imo? Pagpati. Namay kuno, hindi ka sigurado. Ano ang pagtuo para sa imo? Pagpati magyapon. Okay. So mga utod ko kay Kristo, ang istoryahan naton subong isa ka bagay nga kung sa diin base hindi kita aware. May mga bagay kita nga ginahimo nga hindi gani sandig sa aton nga pagtuo. Dapat nga hindi ini mangin aton. No? Kay istoryahan tadi ako kagang akon nga pagtuo. Ano bala ang dapat ko tuuhan? Ano ang bala ang dapat ko nga hindi pagpatihan? Ay hambal yung pagtuo is pagpati. Yes, no? Kumbasaon nato ang Biblia sa Hebreo 11. Hebreo 11, kapitulo 1, kunan taw naton dire, pamatian naton. Ang pagtuo subong sini. Paghambal yung nga pagpati, tama ina, pero ang ginapatihan naton regarding sa pagtuo amo ini sa Hebreo 11. 1. Ang pagtuo amo ang pagsalig sa mga butang nga atong ginalauman ang kasiguruhan sa mga butang nga hindi naton makita. Na pagsalig sa atong ginalauman, tama sa Ginoo kay ang Ginoo mo atong ginalauman. Kasiguruhan sa mga butang nga hindi makita. That is a faith. Amo ina ang pagtuo, ang pamangkot. Sino diri ka kita kay Jesus? Sa picture. Pero realidad, nakita niyo? Kapatid ka mo siya, wala? Amoy ina ang pagtuo. Palakpakin yung Ginoo kami, pagtuo galit ka mo. Karol, lantawan naton, usisao naton, ang pagtuo nga ini, nga yara sa aton, tuod-tuod bala ini nga pagtuo, o kung dapat naton intindihon, nga may aray din nga dapat naton kuhaon sa aton nga mga kabuhi. Kaya ang pagtuo, pagpati sa mga bagay, hindi naton makita. Kamangkot. Tibrad, nagkadto ako sa Surano, hamba sa Surano, kuno ha, natuyawan ako. Tiyan pa mangkot ang tuyaw, nakita nyo? Nagpati ka mo? Di ba na pagtuo mo na? Di ba na? Pero mangkot, pagtuo bala ina, nga genuine? O kung pagtuo ina, nga kabutigan? Tungod ang ating istoryahan sa buong, pagtuo nga gusto, no? Ako, nataw na ito, sa atong kaugalingon, sino gid bala ang aton ginatuuhan? Mambal kita, si Jesus. We, tuod ka. Natawa ko bisang balay mo, base ko may ikog pagi. Bila? Si Jesus yung mga ginatuhan, pero may ikog pagi. Anong purpose? Para sa aswang brad, ha? Mas nahadlokan pa sa ikog pagi, di sa sakit mo Ginoo. Di bila? Sino ang may rosaryo sa iyang bulsa? Ikaw rosaryo? Sino may rosaryo? But isa nagpakita na may pagtuo ka mo. Kaya nga man, imbis na ikugpagi, rosaryo ang aras inyo. Yes. Diba? Amo ining dapat nato na ang kunon. Antes kita nag-permitting, may napati anak ko nga siling ni Brother Magmak. Kumpal niya, may ato dito nga mapapre-over. Sa una, yes, tuod na. Sa una, once nga pre-over, okay na yun, kagtuan na mun. Pre-over na yun. But then, tumod ang pagtuo naton dapat i-plaster si Musto nga nasandig sa matutuod nga pagtuo sa simbahan, hindi basta-basta galing nga matungtong ka lang sa imo kamot ka mag-pre-over. Nga, pamangkot nga ah, tungod kay, wala ka kahibalo, base ang brother nga nagatungtong sa iya kamot sa imo, involved sa mga ukot, kaga mga ukot nga ra siya, nagsailo sa imo, imbis maayo ka, malala ka pa. Mabal ka, oh, mga muyo ba ito sa divine mercy nga, aman wala ko na kayo.
tungod kay ikaw mismo ging sako mo ang grasya sa imo, na disgrasya ka tuloy, di ba? Imbis na magrasyahan ka, na disgrasya ka tungod ginasako mo ang mga bagay. Sisters and brothers in Christ, may mga bagay nga dapat ipaagi ginaton sa proseso. Kabalo ka mo, ang early Christians sa muna, mga tigulang mga Kristiyano, antes sila makabaton sa bunyag, may 3 years katikimen sila. 3 years, tatlo ka tuwing antes bunyagan. Pa, nga, ipaintindi anay sa mga bunyagan kung ano ang Kristyanismo. No? Antes sila bunyagan, sa ato niya sumungya. Kada sa Sabado ng Gloria, bunyag na yun. Dahil sa mga converted bla, sa mga wala pa bunyagan, bunyag na yun. Pero sa una ya, pag kabalo ka na, kaintindi ka na, example, you are 12 years old and above, what's in yun? 3 years anay, nga katigumen, antes ka bunyagan. Sa ato sumung, easy. Doon pareho sa pag-modernize ang ato sumung panahon, easy. Doon ang pamangkot, tindihan natin ito pag-do, oh? Dibla? Binunyagan, kita nga Katolik, oh yes, may aragambal nga, I am born Catholic and die a Catholic. Pamangkot, bala mo nga, Katolik ka? Kabalo ka nga, gabangros ka? Na, amo nang pagtuo mo, kabalo ka nga, may mga imahin sa inyong mabalay, kabalo ka nga, aman pare ang nagamisa, hindi pastor, na, kabalo kita sa diferensya sa ginatawag natin nga pagtuo sa simbahan, sa Katoliko, kang pagtuo nga ginadulong sa inyong balay. Pamangkot, sino diri ang ginamasaran sa ibang reliyon? Ayaw may kamot. Sino din yung pamasaran sa pastor? Hindi mo kuya. Hindi mo kuya. Iba yun lang yung kamot. Yung pamasaran sa pastor sa ibang reliyon. Dami pa. Nagkato ang mga sa reliyon. Hindi ka kabato sila. Pero ang pamatuod sila, sis. Ama ina, nga man din pamangkot ko ina. Tungod ini, may kahanan sa aton pagtuo. Ano nga pagtuo? Nagatuo ang ibang reliyon, specifically ang nagkato sa inyo, na ang pangalan sa Ama is Jehovah, sala, ina. Nga man, tuluan ta ka mo sa eksakto. Hindi pwede mangin Jehovah ang pangalan sa Diyos ng Amay. Why? Ang pangalan sa Diyos ng Amay, na nakasulat sa Hebreyo, tandaan nyo rin, nga kung tawag natin sa tetragrammaton, name sa Diyos is Yud-Heh-Wah-Heh o kung YHWH, hindi pwede yung maging Jehovah. Kahit sa Hebrew alphabet, wala sing letter J. Jehovah, according naman sa mga Bible scholar, is a mistransliteration. But sila yung sala ang pag-transliterate, sala ang pagsulat. Imbis nga H, kisulat nila J. Tapos imutahan sing vowels. Kaya ang pangalan sa Diyos, wala sing vowels. That is Yud, Hey, Bab, Hey, or Yud, Hey, Wah, Hey, ang pagbasa. Ginamutan nila, Jehovah. Timbala, sala. Amo ina, dapat ang pagtuo natin, usisao natin, husto pala ang atong ginatuuhan, o kung base, hindi na. Isa ba? May araman, ang katulik ko na siya, kambalya, Brad, hindi ko na kinamalan magsimba pa ya. Di rin lang ko ya, basta may pagtuo ko, okay na. Mati ka mo sina, encounter na ka mo sina, hindi ko na kinamalan magkato sa simbahan. No, hindi na lang may pagtuo kaya sa Ginoo, Brad. Ang pamangkot, kung dira ka sa puno sang saging, ang balo, bisan dira lang ko sa puno sang saging, pamangkot. Kung dira ka sa puno sang saging, makabaton ka sa sakramento sa kalawat. Luwas ng guro, kung tulungan ka sa minister, kung nagamasakit ka, natigulan ka na. Pero kung capable ka pa, hindi ka niya pagtulungan sa minister. Dapat kadto kung di niya simbahan. Do an effort. Gaspin natin subong, di ba? Ang wala, nagapasan sa iya kaugalingon nga cross. No? Hindi ka niya worthy. No? Ang wala, nagapasan sa iya kaugalingon nga cross. Hindi kaya worthy. Hindi siya takos na mangin gintutunan sa atong Ginoong Jesus. Ano mo silingon? Dapat may sakripisyo ang matutuod ng pagtuo. Hindi na siya easy-easy lang. Basahon natin. Amo nang ginagamit sa aton. Abot ko naka-encounter na kamo sini. Ephesus 2:8. Basahon natin, Brad. Madamo sa mga nagtalang ng mga utod natin sa atong nga pagtuo na nagibasahan sini na nagsailo sa ibang nga pagtuluhan. Nataon natin garo kung paano kamo gintrik sina. Dire. Ephesus 2:8. Ay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo hindi ini paagi sa inyo nahimo kundi bugay ini sang Dios nan gintrik kamo oh mo ti iblaw sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo hindi paagi sa inyo buhat amo na ilang trick sa aton ang pamangkot ang pagbasa bala sa isa ka bersikulo nagakahulugan bilog ina nga chapter
Mario sini. Ano gani pangalan mo? Ayen. Ano yung pangalan? Lovely. Karon si Kayen, hambali Kayen. Si Lovely. Nakita ko ginakigan din ni nanay niya. Sala niya gitu mo. Pero ang matuod ba siya kabalo sa bilog istorya? Ang nakita niya lang niya, sang time na ginakigan na si Kayen. Na si Lovely ni Kayen. Wala mo na. Amo ina ang ginatawag nato nga verse cutting, proof testing. Kung ang una aton nga pagbasa sa Biblia, hindi ginato maintindihan ina. Dapat basahon nato ng bilog nga chapter. Contextualization ang tawag sina. I-contextualize natin kung ano na ang ginatumod. Lantawag tayo hamba niya, pagtuo lang, malubas ka na. Hindi na kinahanglan sa mayong buhat. Basahon natin ang verse 10, kung hindi kinahanglan sa mayong buhat. Ang Diyos, amo ang aton manunuga, kag sa aton pag-iusa kay Kristo Jesus, gintuga niya kita sa pagkakabuhi, agod maghimo sing maayong nabuhat. Ay! Nga iyang nangadaan, ginaman, agod himuon natin. Ay, umutulibrat! Ang balisan Pablo, may sukpon gali. Mahimo kita sa maayong nabuhat. Gani, faith alone is not enough for our salvation. Hindi sa gusto na magpati ka, na matuo ka lang, maluwas ka na, dapat patihan nato ng tudlo sa simbahan, dapat matuo ka, maubra ka sa maayong nabuhat. Diniscuss din natin, no? Good works, good deeds. Amo ina ang fulfillment sang salvation. Kung ang isa ka tao mo may pagtuo pero wala si maayong nabuhat, that will be useless. Why? Santiago 2:17, basa ko naton, tama man ni kaklaro sa ginambal sa Santiago, dapat hindi lang kayo nagatuo ka lang, nagatuo ka lang, nahambal ka lang na, oh may pagtuo lang, oh this is enough for me. Anong butsilingan, bisan para simba ka na nagatuo ka, provide ka, para si maayo, hindi niya po na enough. Pagkabasa 2:17. Amo man ini sa pagtuo, kung wala inigit opti, sing maayo mga buhat, ini pagtuo, patay. Nan, ang pagtuo gali, pwede ka bigod na patay na klase sa pagtuo kung wala sa sing good works, kung wala sa sing maayong abuhat, kani kung may pagtuo kita mga utod, dapat opda natin sa good works, maayong abuhat. Yung example kagina ni Sister Panya, nga kung may gapangayo sa bulog sa inyo, dapat hindi kita magbalibad. No? Amo na may siying gitman nga, wala si imol, nga wala si ihatag, wala si manggaranon, nga wala nagkakinangan sa bulig. Dati ka mo sina? Tungod na, kaya man, ang pagtuo natin, dira na siya nag-libot. Kaya man, ang pagtuo dapat may upod na sa nga maayong abuhat. Ano man ang imo sitwasyon, even though you are poor or rich, manggaranon ka man o kung imol ka man, yung nagpamati subong, dapat ang pagtuo may upod nga maayong abuhat. Kamangkot, kabalo na ka mo kung ano inyo pagtuo, kinala nyo na subong. Ang ako, kagang ako na pagtuo, di na ayahan natin na pagtuo subong. Eh? Sino diri ang mga nanay? Bayo bigamot? Mga nanay, mga tatay. Okay. Mga tatay, tandaan nyo ini. Tandaan nyo ini. Ikaw, mga tatay, amay, isang panimalay, you have the full authority. Ngaman nga hampag ko sa full authority, kay nag-istorya kita subong sa pagtuo. Ano ang akong gusto i-drive diri? May ara ka sa full authority, nga kung may bata ikaw, nga nagamasakit, hindi ka magsala-sala nga tatay. Ano himuon mo? Luhod. Pangadi ang imo bata. No? You have the full authority because ikaw ang tatay niya. Pwede mo i-pre-over. Example, suspecha mo gina-drive out sa demon. Suspecha mo may malain na spirito sa bata mo. Pwede mo ginihambal ang ginatakog ko ikaw by the virtue o baptism kag sa autoridad na ako ang amay niya. Gwa, kadira Satanas. Pwede mo na imo. Tumod may authority ikaw. No? Tandaan mo kaya, hindi ka magsala-sala. Ina ba lang, may aswang, lapsag pa. Ay, utangan ko nising ikong pagi sa pertahan para hindi magsunod. No. No. Mas maisog ka pa dapat sa mga malain ng espiritu. Hindi kayo magmatalaw kita. Tungod ang pagtuo nga ginahatag sa aton, pagtuo nga nagapabakod sa aton, pagtuo nga nag-ayo sa aton. Pamangkot, Brad, paano bi-Brad kung ang akon ba na wala diri, asawa lang kami? Paano bi-Brad kung ako lang? Mga asawa, tandain nyo ini. Kung kamo, asawa, kag wala diri inyo ba na, kag nagmasakit inyo bata, ayaw sala-sala. Pwede gid kamo ka pangamuyo para sa bata nyo. Kung ano inyo naobserbahan sa bata, example, taas ilangat. Sa ngalan ni Ginoong Isos, ginatabog ko ikaw, espiritu sa ilangat, boom! Pwede mo himuon. Pwede mo himuon. Tumod may authority ikaw. Now, kanto kita sa proper naman nga paggamit silang authority. Mangkot, kasal ka simbahan.
Amo ang problema. Kung hindi ka kasal sa simbahan, pakasal ka gid sa simbahan, no? Para may otoridad ka gid, no? Genuine ang imo otoridad. Even though you have the authority sa imo nga bata, pero mas pagid nga makuha mo ang full authority kung kasado ka mo sa simbahan. Okay? Sa mga lead-in, hindi ka magkuyaw-uya. Sa mga lead-in, pakasal ka mo dayon. Nga man, kinahambal ko ini. No. Ang hambal ko, ang lead-in is, ang civil, makabig manggiyapo na sa lead-in sa matasang simbahan. Civil marriage is a lead-in sa matasang simbahan. Unless, makato ka sa pare ka magpakasal. Mahambal ko mo, bro, mahal, magpakasal, bro. Anong mahal? No? Mas mahal siguro kung magpabulong ka sa pilakalaw sa bata mo tungkol sa masakit ka, grabe. Pero, pare, kung namahalan ka mo sa kasal sa civil, may araman kita nga, pwede makabuli siya. Like Divine Mercy, I think may mga kasal ka mo mag initiate? Na, ang mga ari diri sa buong kapamating na nag-alipin, palapit ka mo sa inyong parents head. No? Pangayo ka mong buli. No, hindi niyo na pagulaton pa ang wa ang was, hindi mo piniguro ang subong. Anamin ko, hindi niyo pagulaton pa na matugayan, ina. Kaya man, kapakot ka kung asa sa nung kabuhi mo. Bisan ako, yung kuya ka balo. No, magulang ko ganyan, batay sa edad nga 32. Oh, wala pa ka sa kalabong 32. Bata, baka tama, ako muna 32. May kong balo, malapot ako sa 32. No? Tanang kita, wala kita kapakot sa anong matabo, dugay-dugay, o kung buwas. Gani, kung nabatian ta ini, dapat may desire na sa atong tagi pusoon. Ako nang desire kay ini maga-drive out sa aton pagadto sa grasya sang Dios. Hindi na tol pagulaton ang madugayan pa ini. Kay once madugayan ini, sigurado gid ang imo pagtuo hindi mangin genuine. Na kun gusto nato na aton pagtuo mangin genuine, mangin full, dapat ang aton pagtuo na sandig mismo kay Kristo. Kung nagasandig ini kay Kristo, dapat nagasandig sa simbahan nga gitukod niya. Ano ang simbahan nga gitukod niya? May pito ka sakramento. Do not skip one sacrament kung applicable sa imo. Ano ba't ko silingon? Kung nag-live-in ka, hindi ka dapat mag-skip ang sacrament of matrimony. Pakasal, kagid. Ha? Tungkol ang pagtuo naton, no? Di lang natin naga, hugot magin. Kabalo ako, my dear sisters and brothers Christ, hindi mahapos, no? Hindi mahapos ang proseso sa pagsunod naton kay Kristo. Paano kung hambali na? Hambali Kristo, kung sino man ang luyag na magsunod sa akon, pas anon niyang yakros, adlaw-adlaw kag magsunod sa akon. Hindi na literal yung cross ka makuha. Kasang cross ka, ay, kang pasan ka, adlaw-adlaw, bugat. Hindi mo na literal. Kundi ang buti mo sina, problema, no? Kasakit sa balatsyagon. Mapudlay magpatawad, pero ang munang imo cross. Once mapasan mo ang pagpatawad, buti sila yun, bow, gamag-ana lang ina. Kaya nga man, hambal sa ginawa promesya sa imo, Mateo 11:28, come to me, all you heavy and weary, and I will give you rest. Kari ka mo talaga mga ginakapoy ka ginabugatan, kayo makuhubayan ko ka mo. Gani kung nagato kita sa atong Ginoo, tuuhan ta ang mga pulong niya. Kay, suno mismo sa Roma 10:17, ang matutuod nga pag-angkon sa pagtuo, sumong sini. Roma 10:17, nandoon na ton. Paano kita mag-angkon sa pagtuo? Hindi lang kay ano, nag-labay-labay lang na, kundi dapat pamatian, tagit siyong maitid. Roma 10:17, gani ang pagtuo nagakikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungot kay Kristo. Nan, amo ina, mapato nato ng genuine nga pagtuo kon ginapato naton ang pagwali na hanungot kay Kristo. Ang pagwali na hanungot kay Kristo, suliton ko, may simbahan siya nga gitukod, kag ang simbahan niya nga gitukod may pito ka sakramento nga gibilin. I hope and I pray tanan ina mapato naton. Sa Dios ang tanan nga kadayawan, pasalamat, gimaya. Amen. Palakpakan natin ng mahal ng Diyos.